Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, petsa 24 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Aksyon Hotline. Sa tanan nga nagahiwat kag nagasaulog sang ila birthday karon nga daw, ang aton gid nga pagpanamyaw. Happy birthday sa inyo. Aksyon Hotline. Kaya Attorney Sunny Vicente Sunny Pitieri III, happy birthday na ta. No, happy birthday man. Mayaman nga pagsaulog kay Mr. Horace Yap. Birthday naman galido kay puy-puy lang kamuaw. Aksyon Hotline. Ginabi-abi tanang aton magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Liwat kita nga maga-serbisyo sa inyo tub-tub sa takna nga alas 9:30 karon iyang nga aga sa pagdulong sampila ka mga mayor nga tupiko kag mga talakayan nga aton tutukan. Aksyon Hotline. Kinabi-abi ta na magka-aksyon tang nga naga-monitor via Facebook kag YouTube. Ina paagi sa online nga presentation sa Aksyon Radio Bacolod, no? Kag at the same time ang mga nagatutok na taton sining on air nga pagpangalagad kutob malabutan sa aton sining broadcast. How do you do? Kumusta kamo mga suki namon nga mga tagpalamati sa kahanginan? Aksyon Hotline. Kabay pamayad lang ang inyo sining nga sitwasyon sa talipus-puson nga bahin sa bulan sang Pebrero. Aksyon Hotline. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga karon nga Huwebes? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ibaloon ta karon sa San Carlos City PNP after sampilag ka mainadlaw kung nano na ang nalabutan sang ila investigation angot sa tung kaso nga pagpang-ambush nga nagluntad sa ila lugar. May natumod na balang nga maresponsable sa krimen. Ano ginamadalom nga motibo? Kag kun bala, ano ang latest nga mga information nga natipon sang otoridad? Aksyon Hotline. Ano pa? Ari-ay, bangod nga wala o may kabudlayan ang grupo sang undok sa ila panawagan kag pagpalabot sang mga concern sa LTFRB. Kag bangon nga ang national government no determinado nga ipatuman umpisa gid sa bulan sang Abril ang ginatawag nga modernization program. Amo ini ang pag-implementar na nga at least may ara sa mga modernized jeep nga magabiyahe na kag ining mga daan traditional nga mga POJs nga nagabiyahe sa Bacolod do dulaon sa dalanon. Oy, undo ko kag iban pa nga transport sector, Transgroup o transport group natalada nga magapatigayon, may plano magpatigayon sang untat biyahe sa talipus-puson nga bahin sa bulan sang Marso. Aksyon Hotline. Inatimprano pang ginparayag sang undok at least may preparasyon ang syudad anong himuon nila, no? Sang city government o Bacolod gumadayon ginina. Amo lang di mo only in the Philippines nga kung may ara isa ka departamento nga magduso sa isa ka program, bisan kulang-kulang sa consultation, bisan why pa magkonsulta mga sektor nga apektado kay sila niya nagplastar sa ila drawing board dito, ate kung sino man mahalitan, mamay Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 2006 Golden Dove Awardee for Best
Update man dugay-dugay sining 40 anyos nga lalaki nga gintiro patay dira sa area sa Barangay 2, siyudad sa Bacolod. Anong nangin motibo sining nga krimen? Pamatyagan ko daw nagahibi iya ang kalibutan nung nga kada simana wala sang ibalita kita nga ginatiro patay kung hindi man sa Bacolod, Negros Occidental, bilog nga pungsod may ara gid sang ginapang tiro. Ginapamatay. May ganban man nga ang tao doon ay gidya katahap magbitbit sang armas, no? Ang balita sa probinsya. Nakigsapol na ang provincial government sa mga airline companies. Ang tuyo sini, amo ang pagdugang sa flights pagsulod sa bulan sa Marso. Subong duha ka mga flights Cebu Pacific kag Philippine Airlines, matabo sina ti pag-umpisa sa bulan sa Marso himuon nga tag-tatlo ka mga flights. Uy, mayo nga balita ni, at least basi kung mabuhi-buhi naman yung mga taxi nga biyahe padulong sa Bacolod Silay Airport. Preparasyon sa Barangay Alangilan kag Alangilan National High School nga mga manunudlo hibaloon angot sa natala nga pagbalik sang face-to-face ang resumption sa palabuton nga Pebrero 28, Lunes nga daw. Amo na so para ang pila ka madalagko nga mga balita kag informasyon nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline. Ang aton nga pagpangalagad karon iyang nga Huwebes, buylog nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga combination. Amo gini ang ginarekomenda bago ako mismo nagapamatuod sa ka-epektibo sining nga produkto. Nagagamit kita personal. Amo na nga talagsa sa malaka kita nga nag-absent sa aton nga pagpangalagad sa inyo. Bangon nga ti, amo ni siya mo makabuligid agod mapasiguro nga mabako ng aton immune system kag resistensya sa lawas. Take note nga ang aton hinganiban para nga magka-trabaho kita kadadlaw, amo lang niho ang immune system mo kag resistensya sa lawas. Once mabakod na, bisan mga common illness, hindi dali-dali makatapik sa lawas mo. Ang nami kaysa na 10 pesos lang, protektado ka na. Now, amo lang ni nga produktong may approval sang FDA sa pungsod Amerika. Ginatagan sila to'y approval nga napamatudan ang kaepektibo di kalidad sa nga produkto. Pure and organic, huwag ginasimbugan sa kanuman nga herba kag preservative agod magpabilin ang iya natural healing properties. Tandaan tagid na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan mo pagid sang tea. Mas madasig pagid ang The Candidates Forum. The Candidate. Alas 8:17 na, let's go to work na diri sa aton sininga pagpangalagad. Sa second part karon sa aton sininga action hotline program, bisita naton si Senator Sherwin Gatchalian, no? Magahatag naman siya mga report ng mga update. Dugay-dugay lang nga bahin sa aton sininga pagpangalagad. Action Hotline. Taunahon naton ang update sa San Carlos kay daw naalimunaw na i-check ta lang na karon kung anong latest sini kay after balasang pila na ka inadlaw no do ay gid tinimok-timok subong no ang siling sang hepe nila tido medyo may mga activity sila o galing sini nga aga. Ti basi karon dugay-dugay makahatag sa isang update sa aton sini. Agod nga maplastar ta kung ano ang natabo sini nga sahi sang insidente. Ti ambos niya mo gigamitan pa sang mataas nga kalibre sang armas. Ti question diri kung amo ni kung butang tabi kung illegal drugs ang gintunaan sini kayong pag-insendi ko may mga report nga nagruwa nga daw bangod sa transaksyon, no?
kung ano mga transaksyon, inati, bakon mo ya, ang gingamit nga armas diri M16, ka-dangerous, sinakatama, kung amo ng mga armas ginauyatan sang mga individual da sa San Carlos. Action Hotline. Pero pakarunan tayo na dugay-dugay, kay unahon ko si Action Alvin, graba na lang karon, pero check ta ni Anay Alangilan, huwa. Now, si Councilor Novero kagabi nag-inform sa aton, silingya ang latest namon nga nasugilanunan nga may ara na sang set o kon schedule, no? Actually, para dira sa Alangilan National High School kay February 28 Marisyom, no? I-check ta ang kapitan nila na noong preparasyon nila da, no? Kung in terms sa pag-resume, pagbalik sang face-to-face classes, may mga changes bala. Sadtong nagligan ginapatuman da nga by batch ang naga-report kag sa sulod sang isa ka semana may mga gin-schedule mga teachers kamo man ang mga duty lang dira sa eskwelahan, no? Kay by batch ato mo ini nga batch this week sila masunod sa klase, lain man nga mga teachers ang in charge nga magakadto sa eskwelahan, which is isa ina ka pamaagi nga kwani, no, mapatigayon nila ang husto nga sistema. Now, i-check ko na karon kay sa pangkabilugan, actually may deliberation pa ding EOC, ang local school board kay ang target, may ara pagid sang set sang kasubong nga program nga i-deliberate on March 4 and March 14, no? So Lunes ang 14, ang 4 Biyernes. Tilang tawon to lang kung ano ini nga mga schools ang target nila. Action Hotline. Para sa para, no, ang mga nakailira karon nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagan. Ulahon ko lang nga na patulan no ini man kagabi dis Bacolod do may gintiro naman. Tinano ini iya. O ang isa na naman ka update diri sa Bacolod City, siguro ko namo sang crime. Although hindi tagid man sini directly mabal gati pulis lawlaw, ang pulis amuni way gid. Kabalo ka hindi man ang mga pulis, hindi man sila superheroes mo. Hindi ya pariyo kay Batman, hindi pariyo ya kay Superman nga makita tas television sa mga sine na sa mga movie nga kung kay isa ginaplano pa lang ya ang isa ka krimen, ma-detect na nila because of their superpowers, no? Yung pulis hindi amo na, bisan may police visibility pa nga ginahimo. Now, ang gina-expect lang sa pumuluyo, after the crime, nga natabo na, kung paano sulbaron, kagaktuhan sa pulis. Inaya siguro amo nang dako nga hangkat sa pulis, ti paano nyo imbestigaron kag sulbaron ini. Why kita nagambal nga tiya, may kung bala na mo na nga mo na oras, may matabo na, yes, correct na. Pero kung paano sulbaron ang krimen, depende ina sa kapisan sang pulis kag ka-resourceful sang mga investigators sang kapulisan kung paano la sulbaron. Hindi manitanan iya nga mga insidente katulad sining ibason mo lang sa BCPO director o kay ang tagsa ka police station may mga investigator on case na nga in charge. Amo ni silang kututon ta tinanong ginahimo nyo da. O nano ang latest sini matabo na lang kag malabot punto. Bala nga kung may matumba di, daw ka kaalimunaw. Nang di ta kabalo kung ano gid ang reason. Action Hotline. Baloon ta kung ano ang update sa sining nga insidente, tiro or shooting incident kagabi dira sa Barangay 2. Patrol Report. Sa Action Alvin, graba sa Patrol. Action Alvin, good morning. Please come in. Aksyon at nagapadayon pa ining investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 2 para hibaluon gid ang patod ng motibo kag nalakip na diri ang pagkakilala sa duha ka mga unidentified suspect responsable sa pagpatay kagabi kay Jonard Esquilla, 40 anyos, kag nagapuyo ni siya sa Purok Sigay, Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan, ginpahayag diri ni Police Lieutenant Junito Pastrana kaining si Esquilla Action Art ang nakaangkon gid no sang maluba nga pila sa iya sining lawas matapos giluthang sa iya mismo nga ginaarkilahan nga balay dira sa Purok Sigay.
Nabdugang pagida diri ni Pastrana antes natabo ang ini nga insidente. Duha ka wala makilala nga suspect nakasuksok ni sila action art sa nga bunet kag nagsulod sa ginaarkilahan abi nga puloy-an sa nga biktima sa diin sadto nga tion kun kagabi nga upod man ni Eskilya nga sini nga live-in partner. And ang suspect nagmando diri sa babayi sa live-in partner sa victim nga magwaanay. Pag nagwa aksyon na art kag diriya rektada gintiro ang ining biktima. Bali ano ginpagwa ang live-in? Ginabalan abiso suspect wa kadaling kada kay para do hindi siya masalabat to mo na. Amo na aksyon na art wa kada rekta kag diri na aksyon art nga paggwa abi sa babayi o kung sang iya sining live-in partner kag diri gintiro na ang biktima. Sa diin ang quadri aksyon na art may tuyo pa kuntani sang victim nga magdalagan ugaling kay ti napatay along the footwalk malapit ang gid no sa iya sining puloy-an. Sa diin ining si Eskilya aksyon na art suro man kag base man sa pagpangusi sa asla sa personality sa sining victim suno kay Pastrana nga mabuot allegedly kay amo ni ang pahayag man sa pila ka mga barangay officials nga mabuot allegedly ang ining biktima kag sulugoon ini sang ila sining komunidad kung ano ipahimo ti imuon niya silbi nga iya amo ni nga nga trabaho aksyon na arta. Sulugoon ano na minsan sulugoon kung anong ilihog sang pumuluyo man? Kung ano lihog sa iya nga Ito ipalimpyo mga ni... obra abing palihog to be action alvin ikuana ni ho may palimpyo ang to sa balay do mo na. Kag panag-og to tubig amo ni ti manag-og ka tubig Muni okay. ang natupa ang sulugoon ni siya sa ila sining komunidad dira sa Puroksigay. Okay. And as to action na art nga sa pagkatao sinipagid nga wala man ni siya sang record sa barangay magluwas lang sa police station number 2 may record di siya ang kaso illegal gambling na Panahor. Oo, panahor. Oh. O as to sa illegal nga droga wala man sang record ang ining biktima. Now isa diri sa mga sa anggulo o nga ginatutukan man sang mga kapulisan ang posibilidad bala action art nga love triangle o kung love triangle ang isa diri sa mga rason nga ginluthang kagin patay ini kaya ang iya gali nga live-in partner although wala ni ginhingadlan ni Pastrana ang pangalan sa babayi may ban naman before September of 2021 ang iya sini nga bana sang live-in partner sa victim ang nadakpan through paagi man sa illegal nga droga aksyon na art. Okay. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana. Ang biktima para sa sulod sa ilang nga balay tapos ang suspect allegedly duwa ka bilog nakapunit ang sulod to ang biktima nangara sila balay upod ang iyang live-in partner pagwa ang iyang live-in partner tapos pagkagwa na tiro ang biktima sa gwa sa iyang apertaan ang balay ng akita. Ano ang personalidad miara ining victim, sir? Ang biktima ka initakop sa police station 2, illegal gambling. Tapos ang background niya sinigaw, sulugoon sa sadarang lugar, no? Panag-o, kung anong pabra sa iyang mga tupad balay, no, braya. Isan man ito, tapos may man sa record, pabuwak ng sila mga tao. Initial, sir, anong motive sa pagpatay diriya kay Eskilya, sir? Hindi na lang tao na Ano, sir? ang good siguro. Kaya balaan mo ang ginalibiin yan So, asawa, sinisang personality ang harap sa sulod. Lakpan dati last September. Ang naglalang tao sa ginapoposan to. But as to sa posibilidad sa illegal nga droga, Sa illegal drug siguro daw, weird niya sa kay pagkadakop sinisaya doon sa police station. Makita mo sa iyang personalidad. Tapos, sa nga barangay official na-testify sa iyang sulubuan. Siguro gamit ng grupong kisa. Pero, I don't think involved sa kon. Aksyon na art ang kapahit kita manginisang pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang recovery sa lugar sang insidente 4 ka empty shell sang caliber 45. Yung bakon mo 45 ang ginbanat siya na.
Oo, makon mo na mo yan na siya na magbangon action Ay, art. di kag ina nga mga armas na nabalaan naton nga gina-issue ina kun ina abi authentic nga armas o pati ay nablang kwan armas bala patented ang gingamit ti mga gina-issue na sa mga law enforcement units naton ang 45 kag sa mga gun owners pwede makabakal sila mga responsible gun owners kung may lisensya. Correct action na art, no? So, amuto ang mga recovery. Kaya high-powered na nga armas ang 45. Come again? Siling ko mataas nga kalibre sa armas ng 45. Oo, high-powered na siya action na art. Muganing maigo ang isa ka victim. Makapinpagid sa lawas mo, yan siya magbangon mo. Te para sa ngimo ng anong bala mo na hollow point, ano ganing tawag mo sila? Uy, maayo ni siya, ya. Kung kay isa hulin man kay tirador mo. Tiyan mo na siya, no kabay pa nga papadaluman sa pulis ni. Aksyon na art, kay suno sa ila, kay gawatingwa ang ila siningahanay. Kung mo nag-attempt siya gali nga magdalagan, halin to sa iya tiniran nga boarding house, galing tiyan mo to, duway gid siya katibawas. Gid siya katibawas aksyon art. Dinigo ya? Ha? Dinigo ya? Nga amon pa na action art ang pag-ausisaon pa sa mga kapulisan kay paidalom ni karon nga adlaw sa postmortem o kon sa autopsy action na art agud ibaluon kun gid ang igo sini sa iya sini nga lawas. So bongyan ako ordinaryon lang no pagbalita nga may gintiro patay daw siling sa taon niya. Tiyan mo na. Oh, ang Diba? kagang pamangkot pa di ano ang posibilidad nga masolbar ang kaso kay kabalo ka naman. Ti ang makasabat sina aras pulis. Correct action Kung na ano art. sila kapisan nga magpangusisa, kabalo ko nga may ideya na. Para siya nang iya live-in, may ideya na bala may pamahos ka buhi iya antes ning natabo. Ti makasaysay sina, hindi ito iya atong biktima, kundi ang iya sining live-in or himata sa victim. Action na art. So amo ni mga bagay nga ginatutukan Kay kung pa buot karon. na siya sa barangay do, sino man abi may interes siya ng hilabtan pang kabuhi iya man? Oo, ako nga manog Kung pareho pala sa imo, kay bangon mabuot, kag maambong kang klase tao, kadalagaw mo daw, ay ka man niya daw ka relax lang sa imo. Di ba? Pre, kamo Kaya na. mabuot ka mo. Siyempre. Ah, Buot. tinaway sa away kag ginakabalakan kung maguguwa ka dira. So kabay pa padalman ni isang pulis ha. Section na art, no? So, basic karon may ara pagig mga dugang mga informasyon ang kontirisan na tabo nga shooting incident kagabi. Ayos. Report gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa din ka man nga bahin sang Pinas Rabuton ka, sang abon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid patrol with Action Alvin Graba. E kabuhi isang tao nga aton malang di mo ni. Ang kabuhi isang tao importante niya mo. No? Kabalo ka ang ginistoryahan tadri bisan kabuhi kani siyang sapat ka kanugon ka kag hindi bala dapat nga muna no nga patyon mo utdon mong kabuhi ti much more nga sa tawo na tabo. So a challenge sa pulis kung paano nila na masulbar ang krimen. Action Hotline. Alas 8:32 pagbalik ta karon na no ikaupod ta si Senator Win Gatchalian and then ang pila pagid ka matupiko nga aton gin linyada. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. This news. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds ag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita. Kay win gatsalyan, win kita tanan. Kay win gatsalyan, win sa edukasyon, kampyon. Gani puas damlag, win, win. Go, kuya, win, go, win. Tanan, win nga win. Ibo na sa Senado, win sa Senado. Win na win. Ibalik si Win Gatchalian sa Senado, number 30 sa balota. Pabalik diri sa aton na pagpangalagan aksyon na hotline na live ngayon sa studio ng Action Radio Bacolod. Kasama natin kilala ng lahat po at isa sa mga sinusuportahan din ng mga Negrosanon at Bacolonon noong nakaraang eleksyon. At ngayon ay muli po nag-appeal sa inyo at bisita po natin ngayon Senator Win Gatchalian. Sir, magandang umaga. Nice for having you this morning dito po sa program. Mayong aga sa tanan. Good morning, Art, at good morning sa ating mga friends and supporters dito sa Bacolod and Negros Occidental. Opo, para sa ating mga listeners po, Senator, no, masaya kung itong mga pagbisita mo ngayon sa Bacolod, lalo na sa Negros Occidental. Senator Wen, isa sa mga advokasya mo ang isulong ang dekalidad na edukasyon para sa mga batang may kapansanan. Paano nyo po ito gagawin at pakipaliwanag nga po ang inyong Inclusive Education Act? Magandang balita, Art. Aprobado na ng Senado at Kongreso po ang batas para sa mga mag-aaral na may kapansanan. At itong batas na ito ay palalawakin ang edukasyon para sa ating mga mag-aaral na may kapansanan. Ang aking paniniwala, walang bata ay dapat pagkaitan ng magandang edukasyon. Lahat ay dapat mabigyan ng oportunidad makapag-aral kasama ang mga mag-aaral na may kapansanan. So kaya namin isinulong to at ngayon ganap na batas na. Opo. Senator, ano po ang setup sa mga paaralan sa ilalim ng panukalang batas na ito po? Ang setup dito ay magpapatayo ng mga centers, no? At itong mga centers na ito ay mayroon pong mga espesyalista, doktor, mga pasilidad para sa mga batang may kapansanan. At ang bata, bago po siya ipasok sa eskwelahan, dadaan muna siya dito sa mga center para malaman kung ano yung kanyang kapansanan at kung anong angkop na edukasyon para sa kanya. Okay. So, ano naman ang benepisyo ng panukalang ito sa mga magulang o pamilya ng mga estudyanteng may kapansanan po? Art, ang benepisyo nito ay pangmahabaan. No? Ibig sabihin, long term. Lahat ng magulang gusto nila makita kanilang mga anak maging independente, magkaroon ng disenteng trabaho, mamuhay ng sarili. At itong batas na ito ay matutulungan ang mga mag-aaral na may kapansanan na maging independente. At kung kakayanin, no, ay makakuha sila ng magandang trabaho. At importante itong trabaho para sa kanila para kaya nila mabuhay ng sarili sa mga darating na panahon. Ito po ay very relevant na issue. No? Sa ngayon kasi ang Seneco dito sa amin ay nag-increase ng
₱3 po doon sa correct. kilowatt hour. O sa pangkuryente po tayo, ito po ay inasahan na talagang tataas na naman yung singil ng kuryente kapag tag-init, lalo na paparating na yung ang summer season. Bilang chairman po ng Energy Committee sa Senado, ano po ang nagawa ninyo para makatulong sa mga consumer? Nabalitaan ko nga na tataas ang presyo ng kuryente dito at hayaan mo, Art, titignan namin at pag-aaralan itong pagtaas ng kuryente dito. Titignan natin kung ito ay reasonable at may basehan. Pero tayo po ay nagsulong ng isang batas, ito po yung Murang Kuryente Act, na nakapagpababa sa presyo ng kuryente by ₱1 per kilowatt hour. So, ibig sabihin, kung sa ordinaryong pamilya na mayroong kumukonsuma ng ₱200, 200 kilowatt per hour every month, ang kanyang tipid ay ₱200. Katumbas yan ng 4 kilong bigas para sa ating mga kababayan. Opo. Puspusan na ang kampanya ngayon, Mr. Senator. Ayon sa pinakahuling survey sa Publicus Asia Incorporated na isinagawa noong February 11 to 16, nasa pangatlong pwesto po kayo, Senator Win. Ano po ang sa tingin ninyo dahilan sa tumaas ninyong survey result po? Una-una, nagpapasalamat po tayo sa ating mga kababayan at nag-rank tayo number 3. Pero ang ibig sabihin nito, Art, ay importante sa ating mga pamilya ang edukasyon. No? Dahil itong pag-rango ho natin number 3 ay nangangahulugan na ang edukasyon ay prioridad ng ating mga kababayan. Ako naman ay isang rinirepresent lang natin ang edukasyon, no? Or dahil tayo po ay tagapagsulong edukasyon, tayo ay kumakatawan lang sa mga issue na pumapalibot po sa edukasyon. At yan po ang dahilan kung bakit po tayo ay nag-rank number 3, no? Dahil mahalaga sa mga pamilya natin ang edukasyon ng kanilang mga anak. Ito ay importante para sa mga Negrosano at Bacolod. I understand, meron hong ilang mga hasinderos o mga plantadores ng tubo, no, na nag-worry dito sa Negros kasi itong nangyaring importation, kaya lang medyo nagkaroon sa korte ng TRO. Yes. Sir, maraming nagtatanong, ano kayo maitulong dito ni Senator Gatchalian para sa Negros? Kanina nagkaroon kami ng pagpupulong kasama yung mga sugar industry personalities. At nasabi ko sa kanila, base sa akin pag-analisa, dahilan kaya tumataas ang presyo ng asukal sa ating bansa ay dahil yung fertilizer, gasolina, at iba pang mga farm inputs tumataas. Lalo na ang fertilizer, ang abono, dahil tumaas yan almost 3 times, no? Or in the last 1 month. So, ang ibig sabihin, yung pag tumaas ang presyo ng abono, natural, tataas po ang presyo ng produkto. At yan ang isang issue. Pangalawa, yung importation, hindi ako sang-ayon na mag-import ng ganitong kalaki. No? Dahil base po sa aming pag-analisa, totoo, kailangan mag-import dahil nagkaroon ng bagyo, pero hindi ho aabot ng 200,000 metric tons. No? Sa aming kalkula nga, aabot lang mga 30,000 to about 40,000 metric tons. No? Para lang mayroon tayong supply at hindi ho mag-shortage dahil nga dito sa Bagyong Odette. Yes. At sa Bagyong Odette, speaking of Bagyong Odette, meron din kayong mga tulong na inibigay doon sa Southern Negros. Correct. Yan ang pagkakaalam ko. Meron tayong mga tulong na ipinaabot po sa ating mga local government units, hindi lang ho dito sa Negros, kundi sa iba't ibang areas na tinamaan po ng Bagyong Odette. Senator, sir, huling mensahe niyo po para sa mga taga-Negros Occidental at Bacolod City po. Maraming salamat, Art, at ako ay buong kababaang loob na lumalapit po sa ating mga kababayan. Tayo po ay isang re-electionist at humingi po tayo ng suporta sa darating pong halalan. Ano yung numero? Numero 30. Baka makalimutan. 30. Okay. Thank you po. Thank you, Art. Win Gatchalian, win kita tanan, kay Win Gatchalian, win sa edukasyon, kampiyon. Gani buwas damlag, win, go kuya win, go win, tanan win nga win, ibo na sa Senado, win sa Senado, win nga win.
Ibalik si Win Gatchalian sa Senado, number 30 sa balota. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Oy, may nga gadira damong nagamonitor ay kung may ngagaw pamangkot ang may mga questions in race 3 for Senator Win so ring away tagin mabasan uli lang nagpop up abi. Tami ako kung mga taga-maaw nga daw monitor sa Aksyon Radio siling ni Imbong Diocampo, Albert Lloyd Lucasan, araman nagamonitor si Liz ni Hadinico Aldas kag Chris Ungon Calvo, Nilo Lopez, Dongdong Iliot kag siling ni Connie si Pro Alisay, okay manitani nga question. Okay, siling niya, ask lang po kay Senator, ano na po ang standing ng age 56 na retirement na magkawani ng gobyerno. Salamat po. Kabalo ka tuod, government employee ka, kung kaisa kanugon bla, nga inang makaedad kasi sintang, iba nagaluya, iba hindi naka-enjoy sang retirement nila bla nga benefits. Action Hotline! Do katulad man ang malasang century old nga ginatagan sang daw bonus kag cash assistance reward sang gobyerno, tigaling kay kon kay isa ang mga 100 years old nito hindi man magkabenepisyo kay ang nagatulod-tulod na sang ginasakyan nila nga mga wheelchair do mo na iyang nagabaton sina. Action Hotline! Pero at least makabuling, no? Jose Roger Cabilion, Car Cantal, Julits Tumandok, araman si Connie Cipro, Alisahi Kagbuts Hawod, Novi Magapan, Jovin Gustilo, Maymay Berdin, Monien Igos Kisa, Antolin Abila, araman ni Nanti de Makutak, kag Maricel Salas Alegre, Joseph Anthony Villalba, kag Briones Dagandin Melbert, araman si Maria April Alpuerto Capuras. Thank you gida. Santa P. Araman si Arman Vergara kag Dante Baflor. Ang iban karon naman dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga
posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tigulugan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bishara na tayo, Bishara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masara. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Good morning. Salamat gid. Lorna Umbao. Si Ma'am Vanessa Mayo may nga gagali dira watching makuno sa program niya. Ara sila sa Big House ng friends sa Rochester, Minnesota, USA. Di may nga agad sa inyo no? Gamonitor to sila eh. Ano oras na Miss Van, Ma'am Vanessa sa bahin sang Minnesota, USA? Regards nandra sa inyo friend ng kantuan no? Sa Big House sa Minnesota. Oy, mga taga Hong Kong, damay nga aga sa inyo. Hadyo silin Libon Dispo. Good morning, man. Ining kampanya na sumusad diyan, no? Do pa matyagan ko kung pamatian mo lang ang mga nagadalalapit sang politiko nga nagakampanya di siling ko do tapos ng eleksyon, no? Kay kung pamatian mo lang, overwhelming support sa tao. Oh, tigin ang lanon pa na i-eleksyon nun, baga muna. Kung napasigan lang, support lang sa mga local officials. Galing tingiban mga ninguha, mana si Kano kung maperdipard ng imo kandidato pag nasun ng eleksyon, sa lokal pakontrahan kagid sang sitting administration. Pero dali lang nagligad to doon na alimunaw lang to. May mga report nga nagguluwa nga si Pausi kuno na doon nagsumpa na as new councilor of Bacolod. Pero i-check ko na abi na naman na nangingin kabahin naging man sa council kahapon ko di session. I don't know kung nadayon kahapon. Online sa hotline. Ang mga update man sa bahin sang local IETF3 sa Bacolod, we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Mayong Action Art, mayong agagid sa aton taglamati. Sir, damo vlog ka pamangkot sa akon, i-confirm ko lang sa imo. Sir, si Pausi, nangin kabahin na sang council, may mga communication na naglabot sa office mo? Well, nakita natin sa social media lang Action Art. Okay. Ang order from Malacanang, no? Mm-hmm. But officially, even ang DILG today, I called them Tuesday, wala pa sila ka baton. Ang akong opisina, wala mang kabaton. Okay. But as far as her office is concerned, if ever nga ara ng order, nag-ulat na ko sang order yan. From the DILG, Okay. kaya ang official nga sundon tang process, Aha. So ang iyang office ready na anytime. Okay. Wala ko kakita sang order niya o upon ang effectivity bala. Kung saan no? Kabalo ka Action Art may mga equipments kita nga i-turn over sa iya. Mm-hmm. So hulaton ko ang official communication Okay. coming sa DILG.
Very good. No, kay amo nang ginapamangkot namon siling ko ano man. Kay daw nalimunaw lang to naguna pa sa social media sang sa pagpadala sini nga communication. Supposedly, ang official sina amo na correct na balmo DILG ang ma-course through ang DILG mapanaog order so that nga iti mangin official bala vice. Correct, Action. Okay. So anyway, why pa na subong hulaton ta lang. So nevertheless, sa mga nagapamangkot, si Ma'am Pausi is not yet a member, kag officially nga nagpungko din as member of the council. Correct, sir. So, baki anytime this week, maabot ang iya order, then turn over ta ang office iya. I see. O Sige. punta ang mga equipments. Anyway, and properties of the government. So anyway, thank you gid sila nga update, sir. Kuha lang ko jutay lang gid, pila na lang ka tulog go kuha na no March na and expectedly damadang grade kita subong although nga kapon why ta maintain ng zero no may case kita pero Bacolod City do this is a good signal for a brighter March nga bulan para sa Bacolod City. Yes, Action Art, correct lang imo. We are expecting nga ma-downgrade pag kita from level 2 to level 1. But kuan ina good news ina iya sa aton mga pumuluyo, mga negosyante nagapangabuhi. Allowed na ang tanan no nga magwa. So may kun ang ekonomiya taga kabuhi na siya kon may circulation siyang kwarta, may movement siyang tao. Only that nga while i-enjoy ka na, so dapat ang paghalong ara gigyapon action at karon 14 kita. Nagbalik sa 14 cases naman kita. Wow, pero at least bisa nag-double digit sa hindi gid dako ang numero just like before. Yes, correct. The Nubo Kalabanan naman sini ko naman eh. Ang nagabusong bala mo ning ako na notice tungod siguro duwa na sila sulod. So ang ila hindi siguro balance bala ang kuang action. Dapat ang kung gabusong ka ma-consult ka gid sa doktor kag mainom ka gid vitamins kung may ara man lang no para maproteksyonan ang imo immune system ang saka. Okay. Oo, healthy ka bala. Pag kalabanan, pag action at ang mga healthcare workers na nag-expose sila eh. Ang suliton tang konsolasyon, nira kung vaccinated, kadasig lang, no? Mild or asymptomatic. Sige, anyway, ma-update lang kami sa imo in some other time. Salamat, good advice for the time na dedicate mo today. God bless sa imo, kag-keep safe. Yes, keep safe ka mo, more power. Action Hotline! Salamat kid Vice Mayor Elcid Familiaran. Why pagli official no kay amo na kung kay isa ang kinalain because of the technology, because of the social media. Dasig no. In a way, why pa man gani nakuha an official statement si Pausi pero ti ang ginpakita sa social media last time nga may official na siya nga communication o commando from the office of the president. But ang balantayan kung ina siya mapapanaog paagi sa DILG, masubmit sa office ni Vice, kay siling ni Vice Elcid may mga process, mo may equipments, pero ang kwarto ng bulot pamtangan sa opisina, yatiri, di naman na ya. Ayos pero tiwai pa siya makapakigbahin. No? Amo na ang latest update mga kakson sa council today. Ay, si Jinoy, si Sir galing monitor man, Jinoy, si Sir, good morning, tanan nga miyembro sang Energy Fans Club. Good day sa inyo. Salamat gid sa pagmonitor. Ayos Si Gart Maravilla Gaknyo. Ana man. Lorna Umbao. Salamat, Ma'am Lorna. Colcol Salvador Isparagusa. Good morning, La Carlota City, City of Light, and also to the people of Butuan City proper. Batuan. Di ng Batuan City proper man? Batuan? Sige Connie Cipro Alisahi. Good morning, Senator Win.
Okay na ba sa kuno lagi na si paring Turco Jungko sa Isabela. Good morning man. Mahilig sa ulo sang ganding ginbutangan sambag. Okay. Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Alin dawi Himotia ang akon kasimanwa maing aga. Ya ginatamyaw kumanda sa Bacolod, Hidlayan, Villanueva. Always ka monitor. O mga taga Patricia Homes. Dito na kamo maisa-isa dira paring Charlie Akot o kay Maring Josephine maing agad dira sa inyo. Eva Gradas Baterna, Rofi Libran gamonitor man, salamat. Althea Kim Eriman, Lito Dayap, good morning and thank you for joining. Why na tempo diri sa aton sininga pagpangalagad. Sorry, why ko malabutan na. Mga updates na guro pati ang boss to ti karon na lang na sa udto kay may program na lang alang kay ina si Sir Misahon ang hepe sa San Carlos City PNP. Aksyon are tayhupon saying thank you for joining the show. Mga kaaksyon din ka man, gabayin sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!